Our Hiligaynon word for the day is dalawat. Dalawat. The Hiligaynon word dalawat means to buy cereals, especially rice or corn. Dalawat. Dalawat. Here are our example sentences for the Hiligaynon word dalawat. Dalawata ang bugas ko. Buy my hulled rice. Dalawata ang bugas ko. Dalawati ako sing isa ka ganta nga bugas. Buy me a ganta of hulled rice. Dalawati ako sing isa ka ganta nga bugas. Indi ka makadalawat diri sing humay kay wala sing makapadalawat. You cannot buy rice from here because nobody can sell it. Indi ka makadalawat diri sing humay kay wala sing makapadalawat. Idalawat ako anay sing tatlo ka ganta nga mais. Please buy for me three gantas of corn. Idalawat ako anay sing tatlo ka ganta nga mais. Ining pisos idalawat mo sing mais. This peso is for buying corn, or this peso is to buy corn with. Ining pisos idalawat mo sing mais. Wala ako sing ikadalawat. I have no means to buy rice, corn, et cetera with. Wala ako sing ikadalawat. Padalawata ako sang imo humay. Sell me your rice. Padalawata ako sang imo humay. And that is all about our Hiligaynon word for the day, which is dalawat. Dalawat. Madamo gid nga salamat. Thank you very much and see you in the next one. Bye!